ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bongo! Philippine Standard Time, 9 minutos ang nabilin kamaganangan kita sa tag ng alas 12. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Pitsa 15 sa bulan sa Nobyembre 2021. Lunes karon nga daw, Lunes edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna ng mga balita lokal, national kag international. Upon sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtob gina sa tagna nga launa imidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents, gina-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato aton matagpalamati sa bilog ng Western Visayas. Subong man sa aton matagpalamati sa bilog ng kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa, makita kababatian kita pagi sa Facebook Live, kag subong man sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Sa ato ng mga top stories of the day, isa ka o kon 54 ka mga barangay sa siyudad sa nga Bacolod ang nag-apply naman sa deliberasyon agud sa nga madeklarar nga drug-free barangay. BCPO, vigilante sa Gyapon, apisar nga yara na kita sa alert level 2. Labor group may pananawan man angot sa pag-classify sa aton syudad sa alert level 2. Kag consultation sa mga mayor, simuon antis paman makapagwa sang pahayag kung sino ang pagasuporta nila sa pagka-presidente. Kag pila ka mga eskwelahan sa tertiary diri sa probinsya sa Negros Occidental ang magabukas na sang o kung face to face na sa ilayang pagkaklase. No, si Bombo Franz Andrew Burgos ato karon dito sa University of St. Lasal kay isa face to face na silang klase, pero sa pila gilamang anay ka mga kurso hindi iya tanan-tanan. O ibaluon naton karon dugay-dugay no ang report ni Bombo Franz Andrew Burgos sa patrol. Sa nagapanguna nga mga balita national, pagdalagan ni Mayor Sara sa pagka Vice President, desisyon kuno ini ni Anay Senator Bongbong Marcos. Sunod sa kay Presidente Duterte kag iyagin ka dismaya nga ako no nga mapadalagan sa pagka Vice Presidente. Tinga nga mareklamo ka Mr. President kay di ba una-una hindi kagid gusto nga magpadalagan si Mayor Sara Duterte bilang presidente. Danay nagpadalagan karon Vice President ni Bongbong Marcos. Ganalain siya kung mag-amo lang na mapadalagan man ko Vice President kontra sa kay Sara Duterte. Sige ahay, kung may makagat pa siniya nga mga kadamahan nga magpati nga tutuon gini mga pahayag nila, ambot na lang. Samtang IATF ginarekomendar kay Presidente Duterte ang pag-suksok sa face shield sa mga particular lang nga alert level. Halimbawa kung ana sa alert level 4 or 3, daw mo lang na siguro ang mandatory nga pagsuksok sa face shields. Di mayo man ni ko na sa ato nabi level 2 na kita, na lang kita. Basi pa man lang okay na lang bisan di makasuksok sa face shield. Sa balita international, 3 ka mga suspitsado sa car bombing sa Liverpool Hospital na dakpana. Samtang Estados Unidos liwat nga nagpaandam sa China batok sa pag-ipit sini sa Taiwan. Amo nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kay international. Ato ni pangalagad karon sa Lunes edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. This time mga kabanan, kuha nato ni kagawin nato ng report sa patrol kay dugay-dugay ara na ang Bombo News Center. Kumusta ang sitwasyon na dira sa University of St. Lasal? Nagasugod na gid man sila bla subong adlaw pitsa 15 nga sa dina mo di ang gintalana nga adlaw nga dapat mag-umpisa na sa limited face to face ang classes. No, ang pila ka mga eskwelahan sa pungsod Pilipinas. Nagawa nato ng live report ni Bombo Franz Andrew Burgos dito mga kabiyanan sa University of St. Lasal. No, kay may pila ka mga colleges, no? College of Nursing no? ang mga face to face kag may isa pagid ka departamento, isa pagid ka college dira sa University of St. Lasal ang maga face to face na.
Mahibalo na ito, Nabi. Kumusta ang sitwasyon na sa piyak nga linya? 4 minutos mga kabyanan ang nabilin kabagadangan kita sa tag ng alas 12. Sa aton nga mga Facebook viewers, kag sa aton nga YouTube viewers, ano inyo nga paglantaw sini sa pagpatumana sa limitado nga face-to-face classes sa pinakabang eskwelahan. Nagakadapat kag high time na bala nga magbalik na kita sa face-to-face sa sini nga mga tinion. Yari karon ang report sa patrol ubos kay Bumbo Franz Andro Burgos. Bumbo Franz, please come in. Bombo dahil live kita diri mismo sa isa ka universidad diri sa syudad sa Bacolod o kunang University of St. Lasal Bacolod Bombodan, which is nga isa ini sa probinsya sa Negros Occidental. Ebing bangod Bombodan nga nagbalik na sa o kung may mga face-to-face classes na, no, especially sa may higher education institutions. Kaangay sini Bombodan kay mismo sa Commission on Higher Education nag-release sila Bombodan sa Western Visayas. May 11 ka mga eskwelahan ang magapatigayan sa face-to-face class. But sa Negros Occidental, may 3 Bombodan, isa-isaw ni naton. Una, diri sa Bacolod, amo nga USLS, ang ikaduwa, ang South Land College sa syudad sa Kabangkalan. Kag diri Bombodan sa may syudad sang Sagay, ang Nunescos, no? So amo nga mga eskwelahan o kung sa mga kolehiyo kag mga universidad, ang magabalik na Bombodan sa face-to-face class, pero may limitation ni na Bombodan. Let's be clear lang, diri sa may USLS, ang duha ni ka mga programs o kung mga courses Bombodan na magabalik sa face-to-face class, ang College of Nursing kag College of Medicine Bombodan. Pero sa College of Nursing, third year and fourth year students na ginibombodan ang magapatigayon sa nga face-to-face class. And then for the College of Medicine, amo ni ang mga nasilig bala Bombodan nga clinical experiences kangay sa mga nursing at sa medicine man, no? Amo ni bilang okay, Bumbo Franz. Yes, Bombodan. Odo ka lang alang abi kun hindi gina naton pag face-to-face mo. Correct. Sakto gid Bombodan kay kinahanglan gini hands-on, no? Actual hands-on gid. So amo ni Bombodan subong diri sa ato sa USLS. Pero let's be clear Bombodan, kay pila ka ba nga colleges na nagsugod subong adlaw Lunes, November 15, no? So naman mismo sa Commission on Higher Education, but diri sa USLS sa November 22 pa sila Bombodan mag-start sang ilagid nga formal nga opening sang ukon na face-to-face class Bombodan. Sa 22 pa? Yes, correct. 22 pa. But this time, no, ginbisitan rin naton, medyo malinong pa rin Bombodan ang sitwasyon sa tubangan mismo sa USLS. Kaya tungod nga sa 22 pag Bombodan, magabalik ang face-to-face class sa mga na-mention natin nga mga programa, no? Yes, Bombodan. Pero may mga, kita ko daw sa background, sa ibuli ko daw, may mga nagasulod man, nga mga tagpila kabilog, nga mga, estudyante or trabante na. Yes, Bombodan, basi mga, kay mga nakasibilyan man sila. Pero nang usisa kita rin Bombodan sa mga guards and then naka-call kita sa admin office sa college, especially diri sa University of St. Lasal. Yan pa-confirm talaga yun Bombodan kung subong adlaw yun nang pagsugod sa klase, especially sa face-to-face class sa College of Nursing and Medicine. Yung kumpirmar Bombodan, no? Because sa mga dugang nga mga circumstances ang eskwelahan, amo na nga na ang rason Bombodan, no, nga sa November 22 ang ilan nga pagsugod sa face-to-face class, especially sa College of Nursing at sa Medicine. Pero preparado naman sila. Yes, Bombodan, may baluang gid rin nato. Kaya actually, nagpadulong kita ito kaina, bala Bombodan sa kilid sa Regional Hospital. Idudragin man na dang ilang college, bala siyang nagligad, no? Gin-transfer rin Bombodan gid sa main campus, ang College of Nursing and College of Medicine. Dirigid mismo sa ilang main campus. So, dirigid naton gipadulungan gid kag diri nato kiban nga preparado na sila, no? Kay mga gamit from sa kilid sa Regional Hospital nga college nila, College of Nursing and Medicine, gipangdala na Bombodan kag gipa-transfer na diri sa main campus, no? Sa University of St. Lasal kag para sa palabuton nga November 22, preparado na kag good to go na sila Bombodan, no? Na magasugod sa ilang mga face-to-face so, bali may isa pa sila kasi manang para sa ilang preparation kay November 15 subong, Lunes ang November 22 is next Monday. Correct, yes. By 7 days pa sila Bombodan, but ang formal gid nga date is on November 22 for the USLS na mag-start sa ilan nga Bombodan, no? Face-to-face class for the College of Nursing and Medicine. Pero bantayan na pagila Bombodan kasi may mga latest update man regarding 2 days, no? Pero sure na ina kaya pagpakikamot man naton sa Commission on Higher Education na Office 6
o sa region sa Western Visayas, Bombodan, nga i-confirmar man ni Dr. Arnold Enceno nga November 22 ang University of St. Lasal nga magasugod sa ilang gining face-to-face class, Bombodan. Okay, sige, salamat gid. Yes, Bombodan, no, kag live diri sa University of St. Lasal, Bacolod, din si Bombo Franz Andrew Burgos. Para sa Mabansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Franz Andrew Burgos. Report mga kabayanan direkta dito sa University of St. Lasal, Bacolod. Kag diri nato ni baluhan nga sa Monday pa sila mag-umpisa sila ng limited face-to-face classes daw sa College of Nursing kag College of Medicine. Kag may isa kasi mana no nga dugang pang preparation kag of course hibalo naton sa maabot nga Lunes no kung ano ang mangin sitwasyon kung sa tion nga magbalalik na ang pila ka mga estudyante. Sa sulod na subong si kadua ka tuig nga wala sang klase face to face, mamaguhan ni mga estudyante kapin pa ko magbalik na klase sa elementary, sa junior high kag senior high. Medyo mamag-uhan ini. May ara nga excited, may ara nga daw hindi na excited, kaya daw na namian na nga tawhay lang sila puluyan. Yari na ang Bombo News Center para sa ito na Bombo Network News. Standby. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News DWSM Star FM Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Lunes, Nobyembre 15, 2021. At sa ulo ng ating mga balita, retired PNP Chief General Guillermo Eleazar tatakbo na rin sa pagkasenador at humabol sa deadline ng COMELEC para sa substitution pagdating sa 2022 elections. Si dating Senator Marcos naman at Senate President Soto nanguna sa pinakabagong SWS survey. Mataas na opisyal ng CPP, NPA, NDF arestado sa Malolo City, Bulacan. Samantala, appointment naman ng mga PNP officials sa key position dadaan daw sa masusing pagsusuri ng 3-man executive committee. Si COMELEC Chairman Abbas naman nakikipag-ugnayan sa regional office hinggil sa pagpaslang sa tatlong 2022 election aspirant. Substitution by reason of death, posible sa naturang sitwasyon. Yung big-time drug personality naman sa Camarines Sur patay sa buy-bust operation. Nasa 7 milyong piso halaga ng shabu na samsam ng mga otoridad. Mamaya sa ating international news, ang Austria nagpatupad ng nationwide lockdown sa mga hindi bakunado. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Jane Buna. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, nilinaw nga po ng Department of Education o DepEd na wala pa silang napipiling mga paaralan dito sa Metro Manila kung saan maaaring gawin ang pilot testing para sa face-to-face classes sa gitna pa rin ng COVID-19 pandemic. Ayon po yan kay Assistant Secretary Macom Garma. Sinabi ni Garma na sa ngayon ay patuloy pa silang nakikipag-ugnayan sa mga Metro Manila mayors para matukoy ang mga paaralang ito. Ayon pa kay Garma, isang paaralan ang kanilang tinitingnan sa bawat lugar sa Metro Manila na posibleng mapasama sa pilot implementation ng in-person classes na nagsimula na nga po sa ilang mga lugar sa bansa ngayong araw ng Lunes. Sinimula na ito ng DepEd sa mga lugar na itinuturing na ligtas ng Department of Health. May kabuang 100 na mga pampublikong paaralan ang lumahok sa pilot run na ito at nasa 22 naman na mga pribadong paaralan ang nakatakdang sumali dito pagsapit naman ng November 2022. Sinabi pa ng DepEd na mas marami pang mga paaralan na mula sa mga pampubliko at mga pribadong sektor ang sasali sa pilot run sa mga darating na linggo. Ang pilot face-to-face classes ay tatagal hanggang December 22 ng taong kasalukuyan, habang ang pilot study naman ay nakatakdang magtapos pagsapit ng Enero at 31 ng taong 2022. Ang mga resulta ng pilot testing ay ipapakita kay Pangulong Rodrigo
Duterte pagsapit naman ng Pebrero sa susunod na taon. Kung magiging maayos naman ang lahat, magsisimula ang pagpapalawak sa in-person classes pagsapit ng Marso 7, 2022. Sa ilalim ng pilot period, 12 estudyante lamang ang papayagang pisikal na makapunta sa mga silid-aralan mula kindergarten. 16 naman sa grade 1 hanggang 3 at hanggang 20 naman para sa grade 4 hanggang grade 12. Para sa mga laboratory at mga workshop, 20 na mga mag-aaral ang papayagan na maging physically present. Ang pahintulot mula sa mga magulang ay kailangan din para sa mga mag-aaral na makakadalo sa naturang klase. Sinabi pa ng DepEd na tanging ang mga guro at kawani na fully vaccinated lamang kontra COVID-19 ang papayagan na makapasok ng physical sa mga paaralan. Sa mga oras na ito, kukuha tayo ng update mula sa COMELEC. Si retired PNP Chief Eliazar, tatakbong senador, humabol sa deadline para sa substitution sa 2022 elections. May live report si Bombo Gerald Ule. Bombo Jane, Bombo Dave, dakong alas 10:30 kaninang dumating si dating PNP Chief Guillermo Eliazar. Kare-retire lamang yan at naghain siya ng kanyang Certificate of Candidacy. Pero bago siya nag-file ay unang pumasok itong si Paulo Capino. Ito'y aspirant para sa senatorial race. Ang ginawa niya, nag-withdraw muna para magbigay daan dito pa rin sa kandidatura ni PNP Chief Guillermo Eliazar, dating PNP Chief. At kani-kanina lang ay natapos na yung kanyang filing at sa ngayon ay may mga humabol pa na mga mag-file din at mag-withdraw. Kabilang kanina dito sa mga naunang nag-withdraw, itong Moro Ako party list, nag-file yan for substitution ng kanilang nominees. Itong Bisaya Gyud, nag-withdraw at nagkaroon din ng substitution. Itong si Joseph Jokson ng KDP ay nag-withdraw ito bilang senatorial candidate. At itong Damayan party list ay nag-withdraw at nagkaroon din ng substitution. So mamayang hapon, asahan itong mga magsa-substitute. Kanina sinasabing mayroon daw darating dito itong si presidential spokesperson Harry Roque magfa-file ng kanyang COC. Tingnan natin kapag matutuloy. Nagtanong-tanong din tayo sa mga PNP personnel kanina, walang paabiso kung anong oras darating si Pangulong Rodrigo. Oo, siguro balik. At mag-substitute. Go ahead, Bombo Gerald. Yes, inaabangan pero hindi naman necessary na dito sa rule ng substitute ay pag-file ng kanyang COC ay wala naman sa rule na kailangan present si Pangulong Rodrigo Duterte, Bombo Dave. Pwede nang ipadala yan doon sa kanyang mga staff. At kanina ay naghigpit itong COMELEC, itong Commission on Elections ng kanilang seguridad matapos yung insidente ng Sabado na talagang dikit-dikit yung mga nandito, yung mga supporters, maging yung mga nag-file ng kanilang COC, yung mga withdrawal ay dikit-dikit kaya nagkaroon sila ng adjustment. Ngayon, napaka-systematic. Pagpasok ng kandidato ay didiretso doon sa area kung saan ifa-file yung kanilang mga documents para sa withdrawal o yung substitution. Pagkatapos niyan ay agad lalabas sa kaharap dito sa media na nasa harap naman ng Commission on Elections. So, ganyan ka-systematiko, Bombo Dave, yung sistema ngayon dito pa rin sa COMELEC. Kanina ay nagkaroon ulit ng rally at nandito sa harap ng Commission on Elections itong mga supporters ni Mayor Inday Sara at ni Pangulong Rodrigo Duterte. Umaasa sila na magkakaroon pa ng substitution. Mag-withdraw itong si Mayor Sara daw at magfa-file siya ng kandidatura sa pagka-presidente para hindi matuloy itong pag-file ng kanyang ama na si Pangulong Rodrigo. Para naman sa pagka-vice-presidente. Bombo Gerald, Bombo Dave. may tanong ko lamang kasi nag-file na nga ng kanyang substitution papers itong si former PNP Chief Eliazar. Nabanggit niya ba sa kung anong partido daw siya tatakbo? Sa ilalim ng anong partido daw siya tatakbo, Bombo Gerald?
Yes, yung pinalitan niya is sa ilalim ng partido ni Senator Lacson. So, tatakbo siya sa ilalim ni Senator Panfilo Lacson na tumatakbo na sa pagkapangulo at yung Vice President nila ay si Senator Tito Soto, Bombo Dave. Nabanggit mo kanina na nagkaroon nga ng pagbabago diyan sa loob ng filing center ng COMELEC pagdating diyan sa substitution at withdrawal sa ngayong araw na deadline na nila. Pero kamusta naman yung seguridad diyan sa labas sa Bombo Gerald? May mga pulis bang ikinalat diyan kasunod nga nung nangyaring insidente na noong araw ng Sabado, Bombo Gerald? Oo, mas marami, Bombo Dave, at mayroon yung mga nagpapatrol talaga, mayroon yung mga naglalakad-lakad na pulis, lalong-lalo na doon sa mga nandito sa side kanina na mga supporters ng Pangulong Rodrigo Duterte para ma-maintain yung 1 meter distancing. Mayroon naman yung mga tumatalima pero hindi mapigilan kapag nandyan na yung mga media, yung mga vloggers dito, ang marami din, ay doon sila nag-uumpukan para sila mapansin at kanya-kanyang eksena. Mayroon yung mga sumasayaw, Bombo Dave, at mayroon yung mga nag-cheer. So ganyan kanina yung eksena dito at ngayon ay medyo nag-disperse itong mga supporters dahil biglang umulan dito sa Commission on Elections dito sa main office dito pa rin sa Intramuros, Maynila, Bombo Dave. Alright, Bombo Gerald, linawin lang natin na hanggang 5 p.m. lang ngayong araw ang deadline na ibinigay ng COMELEC para sa withdrawal at substitution. Yes, ganito yung mangyayari dyan, Bombo Jane, linawin natin. Pagdating ng 5 o'clock, tatanggap sila nung last na mag-file ng kung ano man yan, substitution or withdrawal. 5 o'clock yung cut-off. Pero kapag meron pang natira doon sa labas, yung mga na-cut-off na yon ay hanggang doon sa cut-off, kahit alas 5 pasado na yan, ay itutuloy pa rin, Bombo Jane. So, cut off yung 5 p.m. Pag humabol ka dito ng 5 p.m. at hindi ka pa naasikaso, hindi ibig sabihin yan na hindi na aasikasuhin. So yung naabutan ng 5 p.m. aasikasuhin yan kahit sobrang dami, kahit mag-extend hanggang alas 7, Bombo Jane. Ganun yung gagawing sistema mamaya. Doon napansin natin kanina, Bombo Jane, Bombo Dave, na kakaunti lang itong mga nag-file ng kanilang substitution, nag-withdraw, nasa mga 7 lang, Bombo Dave, yung isa senatorial, yung iba karamihan yung mga party list representative, yung mga nag-file ng kanilang substitution at nag-withdraw. Yun lang yung marami kanina dito, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald di ulit para sa ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, alamin naman natin kung sino nga ba yung mga presidential aspirants na nangunguna raw sa pinakabagong SWS survey. Kaugnay niyan, may update si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Day, Bombo Jane, naglabas nga ng panibagong resulta ng survey ang Social Weather Stations at ito ay sinagawa sa October 20 to 23 ngayong taon. Ito ay may kinalaman sa mga presidential at vice presidential candidates, ganyan din yung mga senatorial balls. At batay sa survey ng SWS, nangunguna pa rin, unang-una itong si dating senador Bongbong Marcos sa mayroong 47%, Vice President Leni Robredo 18%, Manila Mayor Isko Moreno 13%, Senador Manny Pacquiao 9%, Senador Ping Lacson 5%, Senador Bato de la Rosa 5%, habang nasa 3% ang undecided. Ito naman sa Vice Presidential race, nangunguna naman itong si Senate President Tito Soto III 44%, Mayor Sara Duterte Carpio 25%, Senador Kiko Pangilinan 13%, Doc Willie Ong 13%, dating Congressman Lito Atienza 3%, at yung undecided ay 2%. Samantala, sa panig naman ng kandidato sa pagkasenador, ito Rafi Tulfo na mayroong 60%. Sinundan number 2, itong si dating senador at ngayon ay Sorsogon Governor Chis Escudero, na labis sa mga nagpapasalamat bagamat siya ay hindi na aktibo. Itong si Chis Escudero ay nakapag number 2 sa pinakabagong survey ng SWS. Pangatlo si dating House Speaker Alan Cayetano, dating Senador Loren Legarda, Senador Mig Zubiri,
Mark Villar, Risa Hontiveros, kasalukuyang senador, at itong si dating senador Jingo Estrada, at yung aktor na si Robin Padilla, at itong si dating senador Nolo de Castro, pero siya nga ay nag-withdraw na, at itong si senador Joel Villanueva. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Dinaza nagulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Sa dagdag pang mga balita, tatalakayin ng mga alkalde ng Metro Manila kung isa sa ilalim sa travel restrictions ang hindi nabakunang mga bata laban sa COVID-19. Ayon yan kay Department of the Interior Local Government Secretary Eduardo Anyo. Ito ay matapos ang isang 2 anyos na batang lalaki na kagagaling lang sa mall ang nagpositibo si COVID-19. Sinabi ni Anyo na iniimbisigan din nila ang posibilidad na false positive ang test. Ang naging resulta sa antigen test ng 2 taong gulang na bata. Anya, too early to make conclusions, ngunit mas maganda na ito ay kanilang pag-aaralan. Sinasabing insidente na una nang sinabi ni Anyo na very unfortunate ang nasabing pangyayari. Kaya naman, pinapaalalahanan nito ang lahat na sundin ang mga public health protocols at pinayuhan nito ang mga magulang na mag-ingat sa pagdadala ng kailang mga anak sa mall at kung kinakailangan lamang. Dagdag pa nito na malayong matapos ang pandemya kahit na mababa ang kaso ng COVID-19. Ang interzonal at interzonal movement ay papayagan para sa mga minor de edad matapos may ilagay sa Alert Level 2 quarantine classification ang National Capital Region. Sa kaugnay na balita, maaari naman daw magpatupad ng mga karagdagang mobility restrictions sa mga local government units o LGUs para sa mga kabataan kung kinakailangan ayon sa Department of Health o DOH. Sinabi ito ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere kasunod ng pahayag ng isang doktor noong nakaraang linggo sa social media na isang 2 taong gulang na bata ang nagpositibo sa COVID-19 3 araw matapos na magtungo ito sa mall. Ayon pa kay Vergere, mayroong authority ang mga LGUs na i-evaluate ang kanilang sitwasyon at base dito ay magpatupad ng sa tingin nila ay kailangan ng mga restrictions para sa mga kabataan. Pero iginit naman ng opisyal na ang pagpayag din naman sa mga bata na makalabas ng bahay sa gitna pa rin ng pandemya ay mayroon namang daw kaakibat na mga health benefits para sa kanila. Samantala, muling binigyan din ni Vergere na hindi patiyak sa ngayon kung ang pagpunta nga sa mall ng naturang bata ang siyang dahilan ng pagpositibo nito sa COVID-19. Ang naturang kaso aniya ay isolated case pa rin hanggang sa kasalukuyan. Mga lugar sa Metro Manila na naka-lockdown, 15 na lang. Ating alamin yan sa detalye sa report ng Star FM Manila. Malaki ang ibinaba sa bilang ng mga lugar sa National Capital Region o NCR na nasa ilalim ng granular lockdown kasabay ng pinapairal na Alert Level 2 sa Metro Manila. Base sa numero mula sa Philippine National Police o PNP, 15 na lamang ang mga lugar sa Kamaynilaan ang nasa lockdown sa kasalukuyan. 7 sa mga lugar na nasa granular lockdown sa NCR ay matatagpuan sa Quezon City. 6 ang nasa Southern Metro Manila, habang ang natitirang 2 lugar naman na naka-lockdown ay nasa Eastern Metro Manila. Ang bilang na ito ay mas mababa ng 50% kumpara noong ibaba ang Alert Level 2 sa NCR na mayroong 30 lugar na nasa lockdown. Sa pagbabantay at pag-iikot naman sa mga lugar na nakakordon, aabot sa 52 PNP at 48 force multipliers na lamang ang nakadeploy. Panawagan naman ng mga otoridad na mas maiging sumunod sa umiiral na health protocols, lalo na ngayong mas marami nang nakalalabas ng kanilang mga tahanan at namamasyal sa mga pampublikong lugar upang maiwasan ang pagkalat ng sakit at muling pagbalik sa mga serye ng lockdown. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! 5 hanggang 6% economic growth target ngayong 2021 kaya pa raw maabot ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Yan at iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Ah!
Bukas, Choco Java naman. Choco Java naman. Choco Java naman. Choco Java naman. Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mga nagkupkup sa narestong magkapatid na family officials at sa iba pang pinagpapaaresto, hahabulin na rin ng Senado. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Dennis Hamito. Target na rin ngayon ang mata sa kapulungan ng Kongreso na habulin at panagutin ang mga individual na nasa likod ng pagpapatakas at gayon din yung pagkupkup dito sa mga nagtatago na mga opisyal ng Parmalee Pharmaceutical Corporation. Partikular na ang dalawang naaresto na magkapatid na Dargani, itong sina Mohit at Twinkle Dargani na muntik nang makalabas ng Pilipinas sa pamamagitan ng biyahe o pagbiyahe mula dito patungo dun sa bahagi naman ng Malaysia. Pero naagapan ito ng mga otoridad at nahuli, nadala na sa kustodiya ng Senado. Maliban kasi sa magkapatid na Dargani na hindi nakikipag-cooperate sa ilang pagdinig ng Senado, may isa pang hinahanap, Bombo Dave, Bombo Jane, partikular na itong si dating PSDBM Chief Undersecretary Lloyd Christopher Lau. Matatandaan na sa ilang pagkakataon pinatawag din itong si Lau, ngunit kasabay ng hindi pagdalo ng mga miyembro ng gabinete ng Pangulong Rodrigo Duterte, hindi na rin siya dumadalo sa mga nakalipas na pagdinig. Ito'y sa kabila ng hindi naman siya bahagi ng Duterte administration dahil siya ay kumalas na bilang pinuno ng PSDBM. Maliban dito, may iba pang mga pinaghahanap na mga taong hindi nakikipag-cooperate kaugnay pa rin sa nagpapatuloy na Senate investigation sa multi-billion Parmalee pharmaceutical deal ng PSDBM. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Dunkin' Donuts. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, mataas na opisyal ng CPP, NPA, NDF arestado doon sa Bulacan. Samantala yung appointment naman ng mga PNP officials sa key positions dadaan daw sa masusing pagsusuri ng 3-man executive committee. May update si Bombo Annalise Soberano. Yes, Bombohan? Arestado ng PNP Intelligence Group ang isang mataas na opisyal ng CPP, NPA, NDF. Kinilala itong si Salome Crisostomo, 64 years old. Ayon kay PNP Chief Lieutenant General Jonardo Carlos, nahuli si Crisostomo alas 10 ng umaga kahapon sa Barangay Mabolo, Lolo City, Bulacan. Siya ay hinuli na pinagsanib na pwersa ng NCRPO, Police Regional Office 3, Police Regional Office 4A at Special Action Battalion sa bisa ng warrant of arrest dahil sa kasong rebellion. Sangkot ito sa kaso ng mga panggugulo sa mga komunidad sa Calabarzon at itinuturo ring nasa likod sa ambush ng mga pulis. Si Crisostomo ay kasalukuyang may 5 million monetary reward na nakapatong sa kanyang ulo. Dahil naman sa katandaan, sinabi ni General Carlos na binigyan nila ng nurse si Crisostomo para i-monitor ang kanyang kondisyon. Pakinggan natin si PNP Chief Lieutenant General Jonardo Carlos. And this warrant of arrest is issued by Honorable Judge Virgilio Alpahora of RTC Branch 59 of Lucena City, dated June 28, 2006, for the crime of rebellion. The case stemmed from the suspect's alleged involvement in series of atrocities committed in Quezon Province in 2005, particularly the ambush of PFC Michael Samsun and Corporal Edward Lumawi in her capacity as a member of the Executive Committee, Secretariat of Southern Tagalog Regional Party Committee of the CPP, NPA, NDF. Samantala, nilinaw naman ni General Carlos na dadaan sa 3-man executive committee ang appointment ng matataas na opisyal sa ilang key positions sa PNP. Inihayag ito ni General Carlos sa kanyang unang press conference bilang pag-asyo niya sa unang araw bilang pinuno ng pambansang pulisya. Kaya hindi siya magpapatupad ng malawakang balasahan. Ayon kay Carlos, ang gagawin lang anya ngayon ay punan ang mga bababakanteng posisyon ng mga magreretirong
opisyal. Kailangan qualified ang mga ito. Paliwanag pa ng PNP Chief, ang lahat ng mga may nakaambang promotion ay sasalain muna. Live mula dito sa Campo Crame, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, si COMELEC Chairman Abbas nakikipag-ugnayan na sa regional office hinggil sa pagpaslang sa tatlong 2022 elections aspirant. Substitution by reason of death, posible sa naturang sitwasyon. May update ang Bombo Radio, Ligaspi. Pinatututukan na rin ng Commission on Elections sa COMELEC sa kanilang regional office sa Bicol ang takbo ng investigasyon sa pinaslang na tatlong aspirants mula sa Donsol, Sorsogon. Ito ay sa kabila ng pahayag ng kapulisan sa Daraga Albay na pinag-aaralan pa ang anggulo kung personal o may kinalaman sa politika ang kaso ng pagkamatay ni Helen Garay, tatakbo sa ng vice-alkalde at dalawang aspirants sa pagkakonsehal Karen Avirilla at Xavier Merasol. Sa panayam ng Bombo Radio Ligaspi kay Bicol Regional Election Supervisor Attorney Noli Pipo, mismong si COMELEC Chairman Sheriff Abbas ang tumawag sa kanya upang alamin ang sitwasyon. Ikinalulungkot naman ni Abbas ang nangyari, lalo pat kilalang tourist destination ng Donsol dahil sa butanding interaction at tahimik na lugar din. Nakapagsumiti na rin ang tanggapan ni Pipo ng spot report mula sa kapulisan at tatalakayin sa command conference. Sa kabilang dako, ipinalawanag naman ni Pipo na maaaring mailapat dito ang substitution by reason of death kung sakaling ituloy ng kamag-anak ng mga biktima ang pagtakbo sa 2022 elections. Posible umanong mapalitan ng mga aspirants hanggang noon time ng election day basta't may certificate of nomination and acceptance na mula sa United Nationalist Alliance na partido ng tatlo at dapat nakaapelyido ng namatay ang hahalili. They can be substituted until, if I'm not mistaken po, noon time of election day. As long as yung substitute candidates ay meron po silang kuna coming from the same party. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Ligaspi, Bombo Faluzada nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Big-time drug personality sa Camarines Sur patay sa buy-bust operation. Nasa 7 milyong piso halaga ng shabu na samsam ng mga otoridad. Nakatutok sa balitang iyan ang Bombo Radio Naga. Patay ang isang big-time drug personality matapos manlaban sa isinagawang buy-bust operation sa Nabua, Camarines Sur. Kinilala ang suspect na si Bienvenido Densing Jr., residente ng Barangay Tampo, Pamplona sa nasabing lalawigan. Sa panayam ng Bombo Radio Naga kay Police Major Jen Pilea, hepe ng Nabua Municipal Police Station, sinabi nito na nagawang makabili ang umaktong pusher buyer sa suspect ang isang not-tied sachet ng hininghinalang shabu. Ngunit nakahalata umano ang suspect kung kaya agad itong bumunot ng barel at nakipagpalitan ng putok sa mga otoridad. Dahil dito, nagtamo ng tama ng bala ng baril sa kanyang katawan ng suspect na kaagad naman na dinala sa pagamutan, ngunit hindi na umabot pa ng buhay. Ayon kay Pilea, aabot sa 1 kilo ang nasamsam na shabu sa suspect at tinatayang aabot sa humigit kumulang 7 million pesos. Samantala, pinaniniwala ang si Dinsing ang nagsusuplay ng mga pinagbabawal na droga sa lungsod ng Naga. Gayon din sa iba't ibang bahagi ng nasabing lalawigan. Bali po dito sa nangyari na ito, suspect po natin si Bienvenido Densing Jr., residente po ng Barangay Tampo, Pamplona, Camarines Sur. So prior nung kinasa nating operation, na-monitor nga natin na nag-area niya ang buong Kamsur at Naga. Siya ang nagbabagsak ng mga illegal na droga. Ang tinig ni Police Major Jan Pilea. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jory Ann Oriana para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Halos 2 million mga residente sa Austria na hindi pa nabakunahan ang isinailalim sa lockdown. Ito ay sa gitna ng tumataas na infection levels at tumataas na pressure sa mga hospital. Ayon kay Chancellor Alexander Schallenberg, kailangan nilang gawin ang nasabing hakbang. Makakalis lamang sa kanilang bahay ang mga hindi bakunado kapag magtrabaho o kaya bumili ng pagkain. Humigit kumulang 65% ng population ng nasabing bansa ang fully vaccinated, isa sa pinakamababang rate sa kanlurang Europa. Samantala, ang 7-day infection rate ng bansa naman ay higit sa 800 kaso bawat 100,000 katao.
Isa yan sa pinakamataas sa Europa. Sa pangkalahatan ng Europa ay muling naging rehiyon na pinakaseryosong naapektuhan ng pandemya at ilang bansa nagpapatupad na ng mga pagigpit at babala sa tumataas na mga kaso. Ang mga hindi nabakunahan ay pinagbawalan na pagbumisita sa mga restaurant, mga salon at mga sinihan at pinayuan na manatili sa bahay. Sa mga sandaling ito, sabayan niyo po kami sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At live nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik mga kabenan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay. So to 34 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 12. Bagulan nyo naman yan ang Bumbo News Center sa pagdulong sa Bumbo Network News. This time mga kabenan, yan ang ato ikaduha nga winner sa aton 1-2 Panalo Part 20 promo. Standby! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na mga kabinan na ito ni kaduhang winner. Ang si Prof of Purchase, Rizona. Lawago na ito alas 12:35. No? 12:35 p.m. Taga Burgos Extension, Burgos Extension Zone 9, Talisay City. Pinsar ko Burgos Extension Division na Chabaculod. Burgos Extension Zone 9, Talisay City. Congratulations sa kay Marilo Blateria. Marilo Blateria sang Burgos Extension sa may Zone 9, Talisay City. Ikaw nga ito ni kaduhang nga winner, gilawag natin alas 12:35 sa hapon. May ara kasang anong ka oras sa pagkuha sa imo siniyang nga premyo.
Kung mapasalawan ka magkuha sa premyo sa sulod sang 6 ka oras, ang amo nimuon amo ang maggabot sang panibag-o nga winner kag amo ang magabaton sang imo sini nga premyo. So Marilo Blateria sang Burgos Extension Zone 9 na Talisay City, ikaw ang aton ikaduhang winner. Zone 4 nin, Zone 9. Zone 4 Talisay City. Okay. Zone 4 Talisay City, no? Kag ginlawag naton 12:35, no? So sa wala pa makadaog, himo ka mo sa madamo nga may interest para makaangkon ka mo sang chance nga magadaog. Magabalik banwa ang ining palatuntunan pagkaligid lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Mercy Lagares, ang Purok Litsunan, Araneta Street, Bacolod City. Nagdaog sang 500 pesos nga cash kag 650 nga grocery. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM. Ang 500 baka ko liwat sang inog-intra ko sa dason nga week. Kang iban baka ko man bugas Dako gid nga bulig ang akon nga nabaton. Madamo gid nga salamat. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Bas Paradyo Bombo! Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usar sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo,
pag-organisar sang Multipurpose Environment Cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga probisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga probisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madamong salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kon ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kun ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kun ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Number 1! Basta Radio Bumbo! Pabalik na mga kabyanan sa ato na pagpangalaga diri sa panatuntunan Bumbuhanay sa Udto. 10 minutos na nabilin ka magadangat kita sa tagnang launa sa hapon. This time, balikan nato ng pila ka mga reports gikan sa ato ng mga field reporters.
Balikan nato ng report ni Bombo Carla May Defensor. Ini may kantanan sa panibagong 54 additional nga mga kabaranggayan diri sa siyudad sa Bacolod nga nag-submit sa ila sini nga mga dokumento, mga requirements para sa deliberation para nga mangin drug cleared barangay. 54 bawti kun magkalaubos abi ini cleared. Butsilingon nga jutay na lang mga kabarangayan sa Bacolod ang nag-engage sa droga. Sige, abi. Kung ano makasiling ko yung tuod ginayan nga drug cleared na ang pila ka mga kabarangayan. Siguro tayo na yan. Sige na lang, may na lang niya nga may mga clearing operation na. Magkapa-drug cleared sini amo ang wala untat nga operation sa PDEA kaysa ato ng mga otoridad para magkalaubo sa ini mga drug addict kag mga nagabiliya sa droga. Yara ang report, Bombo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bombo Dano. So 54 kung 54 ka mga barangays naman no ang magapasakop sa maabot nga deliberation this coming November 23. Bombo Dan, so ini deliberation ini nga ginakandak no sa PDEA para sa mga barangay nga mangin drug cleared na Bombo Dan no. So ini nga 54 nga ni Bombo Dan ang iba na dire. Amo ining iban nga wala pa na drug cleared last sa deliberation Bombo Dan kasi nagliga do more than 10 ang more or less 10 ang nakapasakop na ko na drug cleared na Bombo Dan. So ang bilin diri amo man ini sa gihapon ang nagapasakop liwat para sa Bombo Dan no nga ma-drug cleared na ini sila. So 54 kagang iban diri Bombo Dan bago ini nga mga pasakop sa drug cleared. So amo ni Bombo Dan no ang epekto kon ang output sini sang gimpagwa nga letter of demand sa PDEA o kon letter of demand higing panghatag sa mga barangays Bombo Dan nga wala pa gid sang mga lista o kon nagapasakop sa deliberation. So halos tanan nga mga barangays sa Negros Occidental kag na Bacolod City naghatag na ini ako nag-respond ni sila sa letter of demand na ginhatag sa ilasang PDEA para at least ma-check man kung pila ka mga drug personality ang yara sa ila sini nga mga barangay ababado. So maayo man kay balikan Manila ang PDEA kag ini sila Bombo Dan nagpasakop man sa deliberation no galing kay ni ari diri nga ginalantaw nga ila sini nga mga barangays ni ara pagidya mga drug personality Bombo Dan. Pero at least no naghatag ini sila sang lista sa PDEA para at least malantaw man sa mga PDEA kung ano pagid ang paghimuon nila kung makandak pagid para magkandak pagid ini sila sang madamo pagid nga mga operasyon Bombo Dan kay amo ini ang sabat gid no para maubos na gid ang mga nagaduso sang illegal nga droga o kung nagagamit sang illegal nga droga Bombo Dan. So amo ni ang rason kung nagapatigayon ini sila sang deliberation Bombo Dan. So Bombo Dan pamatian nato nagpahayagi kan kay PDEA Head Negros Occidental Nico 54 applicant barangays ma'am this crossing in 33rd Regional Oversight Committee deliberation this coming November 23 ma'am. Okay, so 54 ka mga barangay naman sir. So ini sila sir nagligad sa ini sila nag-apply galing kay wala na hindi sila nakasulod sa 32nd deliberation. So mga 33rd na makasulod na gid sila sir. Correct ma'am. Ara naman sila ang itong mga barangays na wala maka pasar no or makapasas itong previous naton actually duha na ka deliberations nga natabo no may mga barangays nga wala sila madala. So subong ma'am applicant barangays naton sila para sining mabot na deliberation. Okay, so sir regarding sir sa mga barangays na ginpadalaan niyo demand letter kamusta sir? Mayara na sang iban nga nag-deny o kung mayara sang iban nga nag-comply sa gihapon? Actually no positive man ang resulta niya almost ang tanan nga barangays nag-reply man siya sa demand letter. Kaya ang ara sa atong demand letter ginaagda ta sila na dapat magpasakop na sa barangay drug clearing program. Kaya kung hindi man dapat maghatag sila explanation kag justification nga kay hindi sila magpasakop. So tanan nga barangay ma'am nag-reply man sa aton sa itong letter. Actually mo kadamuan nag-apply. Okay. Kaya lang sa application nila gina-process may initial evaluation man kita. So hindi man naton sila pwede
although makonsider tan sila ng mga applicant barangays kaya nag-express man sila sa intent nila na magpasakop sa barangay bed clearing program. Yes. Pero base naman sa aton initial assessment sa barangay, hindi nato sila makonsider pat applicant kung makita naton na why pa sila, kumbaga hindi pa sila preparado, no? Programa hindi pa nila na fully implement sa ilang barangay. Kaya that is why nagamamat na sila process, no? Prepare sila mga dokumento para ma-satisfy nila ang tanan ng mga parameters para maging drug cleared sila. Yes, ma'am. Gina-amugani, ma'am, no? Kay ang PDEA, kaupot sa PNP, DILG, DOH, nagpadala na sa demand letter na sa tanan ng mga barangays dito sa Negros Occidental na wala pa magpasakop sa atong barangay drug clearing program. So, gina-encourage naman ang tanan ng barangay na mag-apply sila. Although kung halimbawa man sa atong initial assessment hindi pa sila ma-consider nato na sa applicant, pero at least nakasugod na bala sila sa preparation nila para man mahatagan namon sila bala attention. Kaya mo gani ma'am kung ang barangay hindi siya magpadala sa aton letter of intent na magpasakop sila sa barangay drug clearing program, hindi naton sila masyado matagaan with attention. Kaya mo gani atong ginatag na attention at prioridad itong mga barangay na nag-apply para sa drug clearing. Yes, sir. So I hope ang tanan ng barangay magpasakop sini kay para may sa aton komunidad, ma'am, no? Hindi ini para sa aton lang, hindi para sa ahensya o kay para sa gobyerno, kundi especially para sa community na aton barangay maging ang peace and order bala makita naton sa barangay. Yes, sir. So far, sir, sa inyo, sini nga pag-monitor nyo, no? Sir, no, paglantaw, kay madamo naman, sir, sang deliberation nga nag-agi kag almost 200 plus na, sir, no? Mga 300 na ang mga nag-drug cleared ng mga barangay. So far, sir, paglantaw nyo, okay man, sir, ang ginapatigayon nga deliberation, sir? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kailan nakita ginato ma'am na medyo dako gyud nga challenge sa amon ang pagpa-drug cleared sa Negros Occidental considering gani nga we have 12 cities, no? Urban areas are sa aton kadamuan. Pero ginatingwa man naton ng aton barangay drug clearing program maging fruitful gid siya kag life changing bala, no? Totoo gid siya nga cleared siya, drug cleared. So that is why tinguan nato na tanang nga barangay magpasakop, ug tinguan man naton pag-evaluate nga barangay na comply din nilang parameters para maging drug cleared sila. Yes, sir. And then ang mga na-drug cleared na, sir, sige ako ng monitoring. Yes, ma'am. Kaya actually, ma'am, may ara kita ginatawag na validation process. Itong tanan ng mga na-drug cleared nga barangays i-subject naton sa validation process kay tanaw naton kung na-maintain ba nila, na-sustain ba nila ang status as drug cleared. Otherwise, i-recommend naton sa ROC para sa revocation sa ila certificate as drug cleared barangay. Yes, sir. So far, wala pa may na-revoke, sir? So far, ma'am, wala pa, ma'am, so far. So thankful mga mo, sir, kay gina-maintain sa mga barangays nga na-drug cleared na ang ila sila nga barangay. Yes, ma'am, correct lang ang kadamuan sa mga na-drug cleared natin ng barangay, nakita ang maging natin, ma'am, na maintain nila ang ila status as drug cleared. In fact, may mga barangay na may natabo, na may natabo na mga anti-drug operations because part of maintaining the status in mga anti-drug operations in case kung may drug personalities na magsulod mismo sa barangay. Okay, so kung hindi sila taga-diraya, sir, hindi man ma-consider, hindi ma-revoke ang isa ka barangay, sir, kung may madakpan sa ilang barangay nga hindi dira naga-star. Correct, ma'am. Pero kung halimbawa kung taga-dira mismo sa barangay, tapos newly identified, so consider lang yapon na siya. Tapos newly identified lang siya. Bambadan, kaya mo no, ang pahayagikan kay PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez regarding sa mga barangay nga nagpasakop kag sa mga barangay sa nga naghatag sa ila sini nga mga listahan regarding sa ila sini nga mga drug personalities sa Bambadan. Kabay pa nga tutuod dinhi siya nga mga drug cleared barangays ang ini mga makapasar bala sa deliberation kay basi bala nga ang iba naga-submit lang bilang compliance lang blahaw. Yes, Bambadan, so kinahanglan gid nila nga maghatagid Bambadan, no, kung magsabat o kung mag-reply sa demand letter nga ginahatag sa PDEA PNP LGU Bambadan. Kaya kung hindi nila pag-replyan Bambadan, hindi basta mapasakaan man sila sa kaso Bambadan. So, bigyan sila nga magatay sa sige nga data regarding sa sila nga mga drug personality sa ila sila nga barangay Bambadan. Sige, salamat gid Bombo Carla.
Yes, mamadan, may report sa gikan sa pagpag. Si Bumbo Carla may sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant overall na po sa radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Report ini may kay tanan sa additional nga mga kabarangayan diri sa siyudad sa Bacolod nga magapasakop sa deliberation sa nga PDEA para nga ma-classify sila nga drug cleared barangays. Kag hindi nagkakaulugan nga ang isa ka barangay kung madeklarar na nga drug cleared, mapatawhay na lang kay may ara yapon sa nga validation o kung revalidation nga pati gayunon. From time to time gina-checkyar kung bala na-maintain nila nga drug cleared barangay ginman o kung basi may mga nagbinalik naman nga mga illegal drugs activity sa tagsa ka mga barangay. 1 minuto ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan mo bumbuhanay sa Udto this time banwa. Kung ang report di Bumbo Liani Zil Minardo, ini may kang tanan sa ining ginpayag karon mga kabanan sa City Director sa Bacolod City Police Office nga apisar pa nga ara na lang kita karon sa alert level 2 nga syudad sa Bacolod sa gyapon vigilante ang aton nga mga kapulisan sa pag-monitor sa pila naton ka mga kauturan kay ilabi na gid sa pasiguro nga masunod ang minimum health protocol. Ang minimum health protocol nga amo ning pinaka-importante nga ginatuman naton o kung ginapatuman sa aton para nga matapna naton, masugpo naton ang ining paglaptas sa COVID-19 virus. So sa piyakilinya ko naton ang report kay may interview sa aton nga City Director si Bumbo Liani Zil Minardo. Sa piyakilinya Bumbo Liani, please come in. Bumbo Liani. Yes, sa Bambudan. So, sa padayon sa gihapon ang pag-checkyer sila sa seguridad sa nga Bacolod City Police Office diri sa Bacolod City, Bambudan kung sa diin ginapaidalom na ini ang Bacolod City sa alert level 2 Bambudan. No? So, mag-coordinate sila sa gihapon sa mga local interagency task force para sa kalinungan ang pagida Bambudan no? Sa diri sang syudad sang Bacolod, Bambudan. So, suno man kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, although may mga posibilidad na magtaas naman ang index crime and non-index crime kay medyo halog-halog na Bambudan kung sa diin no makita ini naton nga ang mga KTV bar o ng mga clubs mag-open ini sa mga pasugtan ini nga mag-open na Bambudan. So ang i-cater nila sa 70% outdoor activity no siya allowed basta fully vaccinated na Bambudan kung sa din allowed na ang mga conference, social events na pareho sa mga kasal sining, debut, no, reunion, mga birthday Bambudan. Kasubong man ang amusement park, internet cafe, mga swimming pool, ang mga ara sa cinemas or movie houses Bambudan, ang restaurant, ang mga kalan-an, mga barbershop, hair salon spa, karaoke sila bar club. So dapat man ini Bambudan nga may permit ni no sang executive order ha Bambudan. So sa diri sa parte sa nga Bacolod City Police Office no gapangabay din ini sila Bambudan sa mga pumuluyo nga padayon lang sa gihapon sa pagkooperar sini sa nga mga pumuluyo kag diri sa mga kapulisan sa Bacolod City Police Office kag sa pulo ka police station diri sa syudad sa Bacolod, Bambudan. So ining mga nagapadayon no sa gihapon ining pagaronda sa mga kapulisan every curfew hours Bambudan kung diin madamo man sa mga nagakatikitan kasi itong gabi may ara pag naganilagaw no nga kapila naman hindi sila sa wayon sa ginatikitan ini so gapahanumdum gid sa gihapon ang kapulisan niya magsunod giskan ara nakita ako medyo ligwa na diri no ara kita sa alert level 2 so dapat nakaopera gid sa gihapon na Bambudan. Okay, sige. Sa Bambudan, pamatian naton ang pahayag ni Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang City Director sa Bacolod City Police Office. Yan nga, napaidalom na ini sa alert level 2 ang Bacolod City. So, Colonel, ano ang inyong mga preparations pagid para sa security pagid diri sa syudad sang Bacolod? Yes, same as usual. We will enforce kung anong enforceable dira sa executive order under level 2, no? At pagkabalo ko daw may mga flights na dugangan may mga flights Manila, Bacolod. And siguro we will coordinate with local IATF kung paano ta na
strictly implement ang level 2 para di naman mag-spread ang COVID diri sa aton. Yes, Colonel. So, Colonel, may posibilidad ba lang nga magtaas in index crimes and non-index crimes since may ara na nga ang mga clubs, ang mga ilimnan, mga KTV bar, magabukas na in which is 70%. Yes, siguro may posibilidad but we are trying our very best na paninguhain kami nga ma-decrease or ma-lower ang crime incident. In fact, sa October, nagdugo kami 3 compare mo sa last year. Nagdugo kami 3 ka incident. So hopefully ma-maintain na natin November, December for the end of the year. And we will still coordinate with the local IATF. Parehong sa ginahimo natin, yung dakop sa permi, kasi may curfew man, hindi mo cooperate with basi ma-maintain, ma-retain man ang curfew. Yes, Colonel. So, kamusta ang status diri, Colonel, sa pag-ronda, pag-checkyer, Colonel, sa mga kapulisan diri sa syudad sa Bacolod, Colonel? So far, damo man na tikitan, damo man na nagdakop, na lalo na sa curfew kang gabi, kaya mong ng directives ko sa mga tao, we will strictly enforce curfew para maiwasan ta ng spread sa COVID. Kaya kung may curfew, maiwasan ta man ang pagluntad sa mga kriminalidad, kaya hindi sila makalagaw, malimit ang mga movement nila kung gabi. So naganabuin man ang krimen. Ang mensahe sa cooperation sa mga pumuluyo kag mangina, Colonel, sa mga kapulisan man. Oo, yes, ma'am. Please bear with us naman sa pag-impose ng restrictions ng level 2. Hindi man para sa amon, parang sa aton tanan. No? Bombo, yani? Di ang mga kaladaan subong ka mga ilimnan daw nagamat-amat mga di buhi-buhi, bro. Bisan sa nagligad pa nga hindi pa kita level 2, may mga kaladaan nga naga-open subong kag may mga naga-dine-in ang mga musikiro gani nga sang pag-pandemic nag-uy-uy gid subong do nakabulubuhi naman kay may mga gigs naman sila sa tagsa kagabi. Yes, para kada baboda no sa mga eatery ni o kung sa mga restaurant may mga acoustic band na subong nga babodan no, which is no makaganar-ganar naman sila kay tinagaluliguan na ini ang alert level diri sa syudad sang Bacolod, Bombodan. Ti amo na no kag pero mayo na nga samtang ara sa alert level 2 kag medyo nahalug-halugan ang aton yang ang nahalugan ang mga ginapatuman nga mga minimum health protocol. Dapat nga mangin may nalungon gyapon kita kay sa mga wala pa pabakuna na yang daan. Amo gani Bombodan no. So dapat amo gina-encourage to sa ila nga kung may available nga vaccine, so dapat napabakuna na kay damo naman ang nakapabakuna nga okay lang sa gihapon ang kondisyon habang modanos kam na gani hindi kita mahadlok sa bakuna kundi mahadlok kita sa COVID-19 nga ginatubang nato sa subong na sa akong pagkaintindi diri sa DepEd sa syudad sa Bacolod, bali may mga manunudlo nga wala pagyapon makapabakuna. Pero hindi mo man iya pwede nga tungod nga wala makapabakuna, hindi mo na pagpa-obrahon kay violation din na siya. Pero ang instruction subong nga ini mga teachers nga wala nakapabakuna, hindi sila pwede magkaupod sa mga gatherings. Wala halimbawa mga gatherings sa abi, ang mga teachers nga sa DNT ginaalaw na subong, amat-amat na ginaalaw, pero ang wala pa yung makapabakuna, hindi gid maka-intra, bumbulani, aliani. Yes, sa Bamudan, no? So, amo pag na ang isa pagid Bamudan nga dapat matalupang dan iti ang mga teachers ni Bamudan, so madamo ini sila ang mga naga-meeting, naga-conference Bamudan. So, kung pwede man, magpabakuna man sila kahit hindi sa mapaktan ang lakat sa panahon kag kung paano magbato ang aton nga immune system Bamudan. So, ang mga upod maya karon kusog na immune system kasi fully vaccinated na. So, kung ikaw karon nga wala pa nakapabakuna, so basi kung dasig siya malatnan o kung nang isa dira ka empleyado Bamudan, no? Specifically ining mga teachers nga wala pa napabakuna. Sige, importante nga alerto nga aton nga mga kapulisan sa idalom sa pagpamuno ni Police Colonel Thomas Joseph Martir, no, kag on top of the situation ang aton nga city director. Wala sang dapat nga kabalakan ang aton nga mga kulturan ang kabalakan na naton ang mga krimen ng galing nga nagakatabo nga not related in mga insidente ang mga nagkalamatay nga not related sa COVID kangay sa natabo ka gabi nga isa ka pulis nga nalutangan. Kay ang malang armas ang nalutang siya
Kaya naginagaway sila sa isa man to ka empleyado sa hardware, kaya nag-intindihan ay nagpinukutay, ati patay. Pero ini isolated, ini makasiling kay nga isolated case giman ini ya. No? Talagsalan ni katabo kay sini. Anya balantayan siguro sa aton nga mga nga Bacolod City Police Office kag dapat mangin vigilante sa tanan nga tion amo ang pagka-vigilante naton sa pagpanilag sa kung ano mga aktibidad sa mga kriminal sa palibot, ilabi na gini mga naka-riding in tandem nga mo gini permi nagahimo sang krimen diri sa syudad sa Bacolod, Bumbulyani. Yes, correct na Bambudan, no? So, idugang tara Bambudan, nga ining sa may Banago area, di ba na Bambudan, nga nasakupan sa nga police station 3. So, kung gabi, nag-conduct na sila sa nga checkpoint Bambudan kung sa diin ining mga nag-angkasanay nga nagadala sa motorsiklo Bambudan, check ginira nila kung ini ang motor o kung kasino ini ang nagadala sa motor Bambudan, kag kung pwede ginapicturean dinini sa mga kapulisan ang nag-angkasanay nga mga personalidad sa isa ka motor Bambudan. Kag eksakto na kag dapat ang ining lang aton nga CCTV, dapat nga may mga CCTV gid sa tanan nga corner sa nga syudad sa Bacolod kag klaro ang kamera para nga dali bala solbar ang pinaka mga krimen kag ma-identify ang mga suspitsadong naghimo sang krimen na Bumbulyani. Correct gid Bambudan, no? So amo pagin ang isa ka concern sa mga kapulisan kung kakisa Bambudan, may CCTV tuon nga nakatakod pero wala gaandar. Kung kisa may araman CCTV pero buron ang kuha, hindi gyapon ma-identify kung sino na ang suspect kung may ara mga incidents kag kung ano nabi ang plakas ang ila ginadala nga mga salakyan kay tungod sa kaburon sa CCTV. So wala man sa gihapon sila sa nga makuha Bambudan. Okay, sige, salamat kid Bumbulyani. Yes, sa Bambudan para sa pagpangalagan sa bumbuhanay sa udto, inisig Bumbulyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Nabatin mga kabinan ang dugang report sa patrol. Nagadulong sa inyo sa oras 12 minutos ang nakaligad sa tangnang launa. Sa ato na panumbalik ko nato ang dugang report upod sa kay Bumbuan Sindol Sorilla. Kay may interview sa kay Councilor Cindy Rojas. Ini may kantanan sa Japon sa kung ano ang mga dapat nga may baluan sa ato ng mga kuturan sa mga sulod pabalik diri sa syudad sa Bacolod. Samtang no? Nga ari na kita sa alert level 2. No, nagnubo-nubo na ang aton nga alert level. Kay daw sa information nga aton nga baton nga hindi na gina-require ang espas kag mga minor de edad pwede na gali makalagaw sa mall. Bisan na wala mabakunahan basta upo nilang ginikanan nga bakunado. Pertino. Bisan wala mabakunahan basta upod ang ginikanan nga bakunado. Nga ako upod ang ginikanan nga bakunado ang wala mabakunahan. I mean protektado siya sa upod nga bakunado. Yung sinabi nga ya upod ko ang bakunado. So butsik daw gina-imagine ko lang nga may ara sang hindi mo invisible balayang nga wall, no, invisible nga wall sa nagaprotect sa sining mga minor de edad nga wala mabakunahan. Sige. Istoryahan ta na kanang dugay-dugay sa aton nga panumbalik. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from
health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kun ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may Paradyo Bombo! Pabalik naman kami sa tulong pagpangalaga diri sa panatuntunan Bumbuhan ay Sonto, 20 minuto sa nakaligan sa Tagnang Ilauna. This time ko na ito ng report ni Bumbuhan Sindol Surilla, may interview sa kay Councilor Cindy Rojas. May kantanan sa sining pila ka mga dapat may balance sa ito ng mga kauturan diri sa Bacolod sa bahin sang pagpatuman na karon sang medyo halug-halug na nga mga pagpatuman sang minimum health protocol sa idalom sang alert level 2. Yan sa piyang linya, Bumbo Ann Sindol Surilla, please come in. Bombo Dan, kasunod sa pagpagwa sa national government, ngayon na sa alert level 2, ang syudad sa Bacolod, nagdilayon man nga nag-release sa executive order number 53, series of 2021, si Bacolod City Mayor Emilio Buendia. Pag yan ni Bombo Dan, executive Bumbuan? Yes. Dali lang, pagkita na bisang daw mayo-ayo nga location, no? Kaya daw nagkuha ng ibo nga signal, kwan siya, no? Nag-utod-utod. Okay, sige. Bombo Dan, hambal ko na gani, no? Ining pagwa sang syudad sa Bacolod sa Executive Order number 53. Kasunod man ini sa gina-release sang National Interagency Task Force nga ara na kita subong yara na napahamtang ang syudad sa Bacolod sa Alert Level 2. Isa sa mga ginexplikar diri sa aton sa Bombo Radio ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas, ang chairman sang Returning Residents Committee Chair nga sang Returning Residents diri sa may syudad sa Bacolod. Bombo danti sa ilaya, wala na gid sila ya naga-approve this time Bombo Dan sang SPAS, no? Ining SPAS, isa ni sa mga gina-require Bombo Dan kung magsulod ka sa aton driya sa may syudad sa Bacolod. Dapat mag-travel ka, pasulod sa Bacolod, kinanglanon mong approval sini, no? I-confirm, no? May mga requirements ina dira. Last time gani Bombo Dan, di ba kung fully vaccinated ka, ang nakakas lang gid tuya, okay na lang wala ka negative RT-PCR basta may SPAS ka, may ara ka sang declaration certificate or health certificate, or kung fully vaccinated ka, kinanglanon may SPAS ka. Subong niya Bombo Dan, gindula na gidna, no? So no kay Councilor Cindy Rojas, sama niya sa almost 2 years, and at the same time, sang last time gani, nagapanugat pa kami sa mga magasulod rin sa Bacolod, ginadala sa mga quarantine facilities, gina-orient, hasta nga naghalog-halog na siya sa ila naman office na tupa ang SPAS. This time ya Bombo Dan, wala na gid na tanan because yari na kita sa alert level 2. And then, ang mga nagabiyahe man, let's say masulod sa aton, i-allow, di ba? Allowed na kung yara ka sa alert level 2, ang leisure travel Bombo Dan is pagtawag allowed, no? Allowed ang leisure travel. So sa mga ginikanan, abi mamangko ti mapasipalay ko or mapabakolod ko, may dala ko nga bata, hindi pa man pwede ang bakunahan kay below 12 years old, kay ginapabakunahan subong 12 to 17 years old nga mga minor de edad, pwede ko bala dalon ang akon bata? Yes, pwede mo siya dalon, Bombo Dan. Basta upod ang iyang ginikanan. Di ba doon mo nang ginahulat subong, bisan, no? Bumbuan, Yes. bisan way pa pandemic, bisan wala pa COVID-19, kung magdala ka, kung may minor de edad nga maglagaw, hindi man pwede nga ang 12 anyos palagawon mo nga sila lang? Oo, gani man. Correct na siya, Bombo Dan. Subong, kasi nga, pwede ka lagaw mga minor de edad, bisan hindi bakunado, basta upod lang ginikanan nga bakunado. Tisiling ko, tinga nga kung may upod nga bakunado, may aron na sang invisible wall nga nag-protect sa kabataan daw. Gari kay subong niya Bombo Dan. Galing kay titungod nga halog na subong, kag medyo nagpuas-puas na gid man ang COVID-19, di pwede na sila ya makalagaw. O galing sa mga ginikanan, amo lang ning aton yang panugyan,
ti irisgo nyo ang inyong nga kabataan nga updon nyo gidlagaw nga wala pa nangin zero ang kaso sang COVID-19 sa syudad sa Bacolod kag sa bilog nga Pilipinas. Kung ibaylo nyo ang ikaayong lawas sa inyong kabataan, bangod lang sa ginatawag nga paglagaw-lagaw kag magpangalipay, ti depende na sa ila bumbuan. Ari di gani ho, bumbudan sa tubang ko di may iloy gani gabit-bit bata. Iho, agi na face mask lang, duwa ni gruk tuig ni ay. Sus, imagine mo na. Ari ko diri sa Kwan sa may provincial capital Dampi, Blasdalan, sa tubang sang mall. Ari ko diri sa tubang sang capital kag mall. Ginakalgaya iya bata. Ang bata lang nga mga tagya 2 years old, kag mga 1 year old abi. Kung ibutang mo na sang face mask, daw ka budlay na sa ila mo. Budlay. Actually, hindi na siya advisable, Bombodan. Correct. Oo, hindi advisable ang face mask, especially ng bata, bala nga do, hindi pagid siya. Kung baga wifi yan, hindi pa ka siya do ka reklamo, amo na, kaya basibla mapuot, amo na, hindi na siya gali advisable. Kaya face mask mo, ang gagmay mo nga mga kabataan. No? So, amo na siya, Bombodan. So, amo na, makita ang tagid tuod, subong, no? May mga ginikanan, gidya nga nagabit-bit sa ila kabataan. Ay na balang daw, hindi kaya na masakripisyo ang gamay na malani nga mga binulan, tani nagkalabilin mo. Kag makasiling na kita nga na lutos na naton ang COVID-19 kay naganubo, naging malang nga naganubo, pero laton tatani, yab lang nga mag zero case. Antes naton nga dalon mga kabataan ta nga mga minor de edad nga maglagaw-lagaw kay wala pa sila mabakunahan. Magluwas na gilang kung bakunado na kita tanan pati mga minor de edad. Ang mga minor de edad subong nga ginalaw pa lang nga bakunahan nagapag-idaron sang pila 17? 15 to 17? 12 to 17 years old. Oo. Amo pa lang na below 12 years old. May ara pa yagyapon sang danger nga basi malatnan sang COVID-19. Ti sa mga ginikanan araw-araw na nga ibutang nyo sa alang-alang ang seguridad sa ikayong lawas ng kabataan nyo o bumbuan? Yes, Bombodan. No? So, Bombodan, sa dugang balang pagpahayag, pamatiyan naton si Bacolod City Councilor Cindy Rojas, ang committee chair sang returning residents diriya sa siyudad sa Bacolod. Aton intra-zonal and interzonal travel into and out of Bacolod shall be allowed basta may vaccination card lang ang traveler issued by the local government unit of origin and or DOH o kung DOQ or any government agency nga nagapamatuod sa ila nga vaccination card. Okay. So, for those naman nga unvaccinated, they still have to present a 72 hours negative RT-PCR test result upon check-in or upon boarding the mode of transportation nga isakyan nila pakadtod sa Bacolod. Okay. Pero Councilor, syempre, ang mga bata hindi pwede kahit hindi pa vaccinated. Actually, wala lang na na-include sa EO, pero the way I understand it, kids below 12, as long as they are traveling with their parents, are exempted from RT-PCR. Okay. And syempre, hindi sila vaccinated because they cannot be vaccinated yet. Correct. As long as they are traveling with their parents. Okay. So, paano naging Councilor, no? Naka somehow halog na gid, no? Yes. So, actually, muna gani ang Bacolod nalipay mga blabubuan. This is one way of looking at it. This is one way nga do ito ka road to recovery, economic recovery na pala kay naghalog-halog na ang aton travel protocols, no? We have to trust the kung ano ka pala isalig sa science ang aton nga pagbalik insakto nga economic recovery pala kay balang pulot nga bakbaka tapang vaccine kung hindi ta pagsaligan ang vaccine nga nagaproteksyon sa aton. Oo. So kamo yung Councilor sa in charge sa mga returning residents, ikaw yes. Like padayon nang yang approval sa SPAS. No more na. No need for SPAS anymore. No need. Wala na. Wala na gid siya.
Wala na gid. Oo, bale you just present your vaccination card na nagidaya for travel. Okay, sa mga returning residents. Oh. Or And sa mga actually, sunod. this is, I think this is for everybody. Sakop na ni generally returning residents, Filipino local workers traveling in and out of their in ang authorized area of work. Oo. So ay na ni like ang mga na-experience na wala before councilor, sugat-sugat. Wala na. Sugal. Anong mahambal mo man sina for the lapit duha man ka tuig, councilor? Ang inyong trabaho. Sugod kita May 2020 hasta almost matapos na ang November kag amo pag medyo naghalog-halog ang aton nga travel protocols, no? Of course tiyang aton nga opisina is always open gyapon, no? We have been very happy, no, to observe, no, the thousands of returning residents nga nabuligan naton papuli, no, halin sa kundiin man sila halin nga parte sang Pilipinas, no. We are happy. We have been instrumental man sa ilang nga pagbalik din, nakabalik ko po sa pamilya nila, no. Subong naghalog-halog na ang travel protocols na kron siyang ako nang ayoon sa ilang at for those unvaccinated, no, still unvaccinated, to get themselves vaccinated na kay para masapos na ang buwa kag sulod natin sa kundiin man gid kita makadto diri sa Pilipinas. Bombodan, oo. So basically, amo na siya bombodan. Why naman gidya sang restrictions again? No, pwede na gidya ka travel sa vaccinated, mas hapos kay vaccination card. Pero sa mga unvaccinated, team RT-PCR ka bombodan amo na siya. Negative RT-PCR test within 72 hours, no? Kung mag-travel ka, medyo hassle sa imo. And then, bombodan, subong, pwede ka nakatanaw sine, no? Pinakauturan natin, pila man ay manugduwa man katuwing nga wala bi katanaw sa sine. So, pwede na subong, 70% capacity sa idalom, inisa sa alert level 2. Pwede na ka birthday, weddings, bombodan, mga amusina. And then, ang curfew is 11 p.m. to 4 a.m. para sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, what else ang mga kalabanan, bombodan nga mga palamangkutanon dira, no? Ang consumption sa pagbakal sa alcoholic beverages in public places shall be allowed between 12 noon until 10 p.m. no? So amo ni siya basically bombodan mga salient points sang executive order number 53. How's that, bombodan? Sige, ang bula sinadiri bumbuan ang may dako gyapon nga responsibilidad, no, kag obligasyon amo ang mga gidikanan sa bahin sa sinimpag lagaw-lagaw nga dala ang mga kabataan or ipaiway na lang gid anay, no, nga maglagaw apisar pa nga bukas na ang mga resorts, mga sinihan, malls, pwede na makasulod ang mga minors. Kung pwede malang hindi anay pagdaloon hindi lang, no? Pwede man lang sila nay ibilin sila tagsa ka mga puluyan kung may mga upod man to sila sa ilang nga balay. Kung wala sang upod hindi lang anay hindi anay maglagaw. Pero kung ara na silang diskresyon, no, kung gusto nila ya kag daw sa ilang pagpati okay naman lang. Wala man problema kay halos tanan bakunado nati go ahead. Bumbuan? Amo lang na. Yes, sa bombodan. So, Bombo Daniel, amo ning update, report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Ansindol Sorilia. 34 minutos banwa nakaligad sa tagda nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto, sa ato na pagpanumbalik mga istorya kita politika naman ang probinsya sa Negros Occidental sa pagpamuno ni Governor Eugenio Bong Lacson ang hindi anay magpalayag kung sinong pagsuportahan nga presidente kay may konsultasyon anay nga himuon sa tanan nga mga municipal and city mayor sa probinsya sa Negros Occidental. Pagkatapos ng krusang consultation, kag magpagwasang statement ang aton nga gobernador. Istorya nato nini pagkaligid ginamang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo!
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kung extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan.
Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man. Radio Bombo! Pabalik mga kabanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. 40 minutos sa nakaligad sa tagnay nga launa. Hingagawon ko ni Anay Banwa si Colonel Thomas Joseph Martir, no, nga aton nga City Director sa Bacolod City Police Office, para makuhaan siya sini nga pahayag mga kabombo. Ina may kantanan sa insidente kagabi. Nga sa diin, isa ka police officer nga kilala sa kay Police Staff Sergeant Benji Giron nga ini siya nagpadulong sa information nga sa mga nakuha nato ng interview do kag sa confirmation sa police station number 4. Nagpadulong ini siya sa isa ka balaligyaan akon balaligyaan sa nga hollow blocks, no? Sa yaman nga pakaisa sa hardware daw kag kagabi nagpamangkot siya sa ato dito nga nagabantay kung may mga naayag na kuno nga balas nga kinahanglan niya sa information nga daw hindi nag-insindihan hasta nga naglalisay kay nagpinukutay. Kaya kuno nagkuha sang kutsilyo ang ining suspitsado. Kag na siyang buno nagkuha man sa sang iyang armas lutang, naginagaway sila. Kag sa katapusan, lumupok ang armas lutang, siyang naigo. Patay. Suno sa interview sa Bombo Radio sa suspitsado, kaya kuno daw kadasig lang magpangutos kuno ni sa kay Police Staff Sergeant Benji Giron. Kagintampa kuno ini siya. Igintampa siya wala kag tuo. Kag ati amuto nga daw na impito man ining suspitsado kag amuto nga nagpinukutay sila. So sa malipot nga pulong, hindi man na matabo ang insidente nga may pagbinunanay o maglabot sa punto nga magpinatsanay kung wala sang argumento nga una nga nagluntad. Di ko may argumento nga nagluntad, ang pamangkot sino ang nag-trigger sini? Nga ang may ara sang argumento? Ang biktima bala o kung ang suspitsado. Between sa sining civilian nga suspitsado kag sining police officer, sino ayan ang may pinakadako nga rason o kung may pinakalapit abi nga nag-uuna sang argumento sang commotion? Ang police officer bala o kung ang ining suspitsado? Sa nagligad nga simana, gin-interview man naton ang City Director sang BCPO, si Colonel Martir, kaya gin-istorya naton ang talakay naton diri Banwa, ang sabahin sang kung ano ang status, anong kondisyon karon sang mental health sang aton nga mga kapulisan. Kay angot ko ini sa insidente dito sa Coronadal, dito sa South Cotabato, nga may isa ka pulis nga nagmaoy kay nag-away sila sa iyang nubya kay nagparak sang lutang sa apartment nga ginaistaran sa iyang nga nubya. Nga mo itong gintunaan sa kamatayon sa isa man ka border o isa man ka nag-occupy sa apartment. Kahit pagkasamad sa duha ka iban pa. Tesiling ko, ini resulta ini sa ginatawag nga pagbalatian sang panghunang-huna siguro sa isa ka tawo. Siguro may diferensya ang mental health daw sa isa ka persona. Kaangay sang natabo si isa ka pulis. So paano naton mapasiguro nga ang mga kapulisan diri sa BCPO okay pang ilayang ang ilang mental health. Di way pagani mapilahan kasi manaho. May natabo na nga kaangay sini way kita magsiling sala ni sang police officer o kung sala ni sang
suspitsado nga nakatiro sa nasamit niya nga police officer. Pero ang aton niya nga sigurado gid nga antes ni natabo ang pagpinukutay sang duha, may ara hindi pag-intindihanay, pag sinabtanay. No? Sige. Dali gid lang. Ilihog ko anay tawag sa kay sa imuda nga number sa kay Colonel Marter. No? I-inform siya nga ara na ang link. No, ara na ang link. Ginsend ko na siya ang link. Basiwa niya makita. No? I-kuan abi. Tawagin na lang siya. Para nga makita niya ang link. No, sang ang link mga kabyanan sang Zoom. No, kay ato nabi kuan sang pahayag si Colonel Thomas Joseph Martir, no? Ang aton nga city director. Okay, sige. Kung alang-alang siya sa Zoom, pwede man niya sa telepono na lang. 45 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng launa. Diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay Sauto, tinguan taman nga magkuhaan sang pahayag ang asawa ni Police Staff Sergeant Benji Giron kay ato man dito upod maning asawa mo ato dito kuno nagapabilin sa multicab. Di may posibilidad niya nga nakita niya man ang insidente kay antes pa man niya naglupok, may ara na sang commotion mo. So, posible, kuhaan natin sa pahayag, no? Iya sining asawa. Pero for the meantime, yari anay, sa piyak linya, no? Ang aton nga city director, si Police Colonel Martir, no? Sa piyak linya. Sir, mayong hapon. Hello, sir, mayong hapon. Okay, daligin lang nautod siya. Sige, ipatigayon na dabi, no? Maayo gid nga maistorya nato na niya aton nga city director nagkagakuan taman siya sang pila ka mga statement abi ko may ara siya sang personal idea or personal knowledge sa kun ano ni pagkatawo ni Police Staff Sergeant Benji Giron. Sabi ang kalinya ang aton nga city director si Colonel Thomas Joseph Martir. Sir, mayong hapon. Sir, may hapon, sir. Bumbutan may hapon. May hapon sa listeners ang Bombo Radio. Oo, siling ko gani bagulang gin-interview ta sa nagligad parte sa mental health sa mga kapulisan. Kailan masiguro naton nga ara sa insakto nga kondisyon. Pero sa kagabi lang may natabo kay insidente nga ang pulis, nga si Police Sergeant Benji Giron kay isa to ka civilian ang may ara sang hindi pag-intindihan nga nagresulta sang pinukutay, no, kag na igo ni si Police Staff Sergeant Giron sa armas iyaman ni kugalingon ng armas kag gitunan siya kamatayon. Ano ang pinaka-latest nga investigation sini sir? Sinugid ang may sala sini? Yes, Bombodan, no? As per my inquiry sa aton nga mga investigators as to what happened last night, ang suno sa ila, heated argument ko no ini pagka-abot ni Staff Sergeant Giron, upod naman ng iya asawa. And dogin di siguro kilala pagsulod to sa pakaisa niya man ning haloblakan bala. So guro may lalisay sila nga duha na naog malang sa kuno suno man sa asawa niya daw wala man sa kuno di man sa kuno akig or what. So naog siya so gulpi lang may naglalisay ang iya asawa malanggani niya sa sulod siyang iya carry. Niya sa lakyan. And after that may naglupok. So amo na to naigo sa tiyan. In fact ginbuligan man siya gani isang suspect. Nga ipasakay sa sa lakyan. Ay si subot silingon nga siya dugid lang kadasig sang turn of event nga ang asawa wala na nakatsansa nga magpangusisa kung ano ang natabo nga may linalisay. Amo gani bungudan do kadasig it's very unfortunate nga natabo ina amo na gani ginahambal ta pero nga kinalan cooler heads gid ya pero ma-prevail mabugnaw gid nga ulo bla kay kun painit ka hindi mo mapaktan gisa mabutang ka sa ital bala madisgrasya ta. Kay considering sa sining ginataod-taod namon diri yang kung paano nagluntad ang insidente kag sa aktwasyon sang suspitsado nga pagkatapos nga naglupok to nga naigo si Sergeant Giron mahimo sa iyang aktwasyon bala nga ginbuligan niya pa mahimo nga hindi ginihungod bali kwa lang ini siya resulta sang
sa ining commotion gani nga nagluntad nga posible ba si nagadipinsa man si ining sibilyan sa iya kabuhi. Yes, bumbutan. Amo man na guro, no? Kadipinsa, gid sa man siya siguro sa iya kabuhi, kinabutang man siguro sa ital-ital. So, basi, ma-file ta man ang case, depende na sa pag-usisa sa fiscal kung ano nga kaso i-file naton. Oho, so bali, ang asawa, waagid, basi sa ginambal mo bag-ulang, nakibot na lang asawa, may nagalupok na. So bali, ano kuno ang ginimo dayon sa asawa, nagpanaog siya, kag nag-upod man to siya, samtang ginakarga ang ining bana niya sa dala sa ospital, sir? Yes, so ito mo na bumbudan kay dito mo ko nagaling kay Major Risto para tao yaman kagisang gabi ito ato man to siya agang wife ato man to amo man ako nung natabo no ara pa siya gani sa sulod sa salakyan kag natabo tong naglupok na so wala gid siya gawing expectar nga maaway gali sila nga duha. Bali wa man sang may nabatian siya nga pagtinaasay sang tingog, sir? Sa ulihin na lang siguro paglupok na siguro bumbutan mo na siguro kag nakapanaon kay may mga tao man to ganing iba nahatlok man kuno magtambag kay may mga armas man guro ti amo na guro nga nahatlok man magtambag ang mga upod dito nga mga empleyado man. Pero ining kutsilyo nga na-recover iya gid man isang suspect, sir? So no sa iya man ako no bumudan kay nagdalagan pa na sa kuno kag nagkuha sang armas amo nang aligasyon man sang mga investigador ta kaya amo man nakita to sang upod niya. May aligasyon ang suspitsado nga ginunahan sa tampa amot nakaabot na sa ibo mang information nga gintampa ang suspitsado. Yes, bumudan nakaabot man na sa amon puti depende na sa ila aligasyon sila na lang na iya mag sabat sa korte kung mapailan pa sila kaso. Okay. So sa siniyang kaso, sir, nga sa diin hindi ta pa man ni mapatud kung sinuog giding insakto diri pero ang patud ta lang may commotion nga natabo kag may hindi paginsindihanay. Kag kung nga may hindi paginsindihanay siguro i-establishar tani kung sino ang una nga nag-init sang ulo basi ang biktima o kung ang suspitsado. Yes, bumudan isa man na sa aton nga kuan nga tutukan gid kay may grappling nga natabo mo nag-agaway sila. So napitik ang 9mm na igugit sa iya abdomen no sa may pusod. So he was declared dead by the attending physician last night but by about 8:30 PM sa gabi. Sa akon yang komentaryo kagay na siling ko nagakadapat gid sa aton nga mga kapulisan may ara kita sang maximum tolerance no kay man kabudlay kung armado kita, kay hindi na iya garantiya nga ang aton nga armas 100% makaprotect sa aton. Kay mahimo man nga ang aton armas nga ginasukbit naton, basi mo man makapatay sa aton, sir. Yes, amo gid bumbunda. Namo na kanang ginahambal ta nga kinahanglan cooler heads gid perme mag-prevail. Kinahanglan na cool hindi gid magpainit kay hindi ta mapaktan ang sitwasyon. Okay, hindi ta man mapaktan man kung sino matubang nato mo kag wala kita kibalo kung ano man ang abilidad niya sini kag kung hindi man niya siguro sa tanan nga oras nga ara kita sa advantage posisyon. Yes, bumbudan no amo na ganing interview mo sa akon sa ligad duman ko nga bag-o mo lang ta nag-advise na sa ila tanan but kasubong natabo naman but hindi naman iya sa mental health issue but siguro kuan siya ng heated argument na amo ni diri nagalin ang insidente. Okay, amo gani sir. So bali lastly ang imo na lang nga panugyan abi sa aton nga mga kapulisan para nga malikaw sa amo sining nga klase sa insidente, sir. Yes, no to all Bacolod City police personnel, no please maintain your coolness while you are outside whether on duty or not. Kinalan ko lang kita, hindi ta magpainit. Kaya hindi ta mapaktan, okay lang kung advantage kita, but kung nasa disadvantage, ta kaluluoy aton pamilya. Okay, sige. So, amula na bumbudan mapahayag ko. Okay, sige sir. Salamat gid sa imong oras kag maayong hapon sa liwat. Yes, bumbudan maayong hapon man. Si Colonel Thomas Joseph Marter, no, ang aton nga City Director sa Bacolod City Police Office. Dapat nga kung kita ganit may mga armas, no? Hindi kita magpadali-dali yang nga mag-init dayon ang ulo naton. Kinahanglan nga pabugnaw gid kalma lang, kalma. Kay kabudlay kon magtuga ini sang mainit nga diskusyon, argumento, paglalisay nga tunaan mga kabiyanan sang hindi naton ginapaabot balang insidente. Tika nga sini sa natabo kagabi, sino man magpaabot man nga sino man magpaabot bisan ang ining asawa o kung ang ining pulis mismo nga napatay, nag-expectar siya ayan lang nga mapatay siya.
Kag hindi na garantiya, banwa, sa ato nga mga kapulisan, sa mga otoridad nga may mga armas nga ginasukbit, nga kada oras may armas sa iyang kilid. Hindi na garantiya nga kay kumo may ara ka sang armas luthang, amo na 100% makatag na simo sang proteksyon. Kag hindi na nagakulugan kay may armas ka nga ginasukbit, hindi na nagakulugan nga ang imo nga kontra, mapatay mo o kung mapierdi mo. Kay mahimo nga bisan may ara ka pa da kumplito nga armas, may posibilidad nga mapierdi ka. Di ang himuon ta parang hindi mag-abot sa sila nga punto, kinanglan nga palabaon ta ginang aton pasyensya. Imbis nga madali ka mainit, paminsan mo nga may armas gali ko, kabudlay ko mainit, kay basi may impito ka makatiro ko. Once nga mainit ang ulo ta, kag may armas kita, kag maka-meter ka, kag makatiro ka na, makapatay ka, why ka, hindi na sila nga nagdaog ka? Hindi na dalayawon, nga sila nga, isog siya mo. Imbis siya nga dalayawon, buyayawon kasi na. Kag ina makahalit pa sa, hindi lang nga ginalitan mo ang kabuhi sang tao nga napatay mo, ginalitan mo man imo nga kaugalingon. Nadumduma mo ninyo tong pulis nga dito sa Luzon, nga ato naglalisay itong bata niya nga ginapina niya, tapos gintiro niya tong iloy kag ang bata nga lalaki nga nagkalamatay gitong duha. Tungod man sa kainiton to sang ulo. Ano natabo subong sang pulis nga nagkapatay, dismiss sa serbisyo adto siya sa sulod prisuhan. Ti sino nagdaog? Nagdaog siya? Wala. That's why nga kinalan bugnaw lang gid pirming aton nga ulo para hindi kita makamiter. Daw alang-alang kita sa oras banwa, ang report ni Bombo Dennis Rubica sa karon na lang sa pila ka mga public affairs program sa Bombo Radio. 4 minutos ang nabilin ka mga dagat kita sa tagnang alas 2. Ginakulabos kita banwa sa oras diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto of the naman kita buwas upod sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady